Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line! Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon na Tayhopon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line. Aksyon Firing Line! September 2, 2020. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan ang mga nagamonitor kag nagasunod kada gabi sa programa ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line! Liwat kita nga nag-aabi-abi kag nag-welcome sa inyo tanan-tanan sa aton nga pagpangalagad tub-tub kita as usual sa tagna nga alas 9 karon nga gabi. Aksyon Firing Line! Pero antes naton buksan kag antes naton nga ihatag sa inyo ang pilag ka mga talakayanta karon nga gabi, unahon tanay pagtsekyar sa lakat sang panahon. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Let's have Gani Republika gikan sa PDMP. Gan, may gabi please come in. Aksyon Art, may gabi sa aton mga listeners, no? Ari dulong naton sa aton listeners lakat sa aton nga tiyempo sining gabi. Miyerkules kita karon September 2 to 2020. Naga-apekto ang habagat o kung southwest monsoon dito sa naminan kag central sang Luzon. Way takahangawaan kay Julian o kung may international name ni siya nga si Maysak kay daw mahugpaat na siya sa Korean Peninsula. Okay. While may tropical storm kita nga si Hyacinth nagapalagyo man di siya sa aton par. Padulong ang direksyon niya nga southwestward, no? Alin siya sa nabagatnan, pakadto nabagatnan, nakatungdan, no? Padagat siya, no? Sa Pasipiko. Okay. While ang aton na abutan nga may pag-uumguom ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May naligwin lang galing ang mga pag-ulan sa iban nga bahin sa aton probinsya. Subong man ang Metro Manila nga halin ini sa habagat sa gihapon kon southwest monsoon. Subong man nagaupod ang lokalay sa thunderstorms. May ara nga kasarangan asang may pagmadlos nga huyop sa hangin dito sa naminan sang Luzon nga halin sa nabagat na nakatungdan o kung southwest nga may kasarangan hasta sa mabalod ang kadagatan. Diri sa aton sa Kabisayan kag sa iban nga bahin sang Luzon mayara nga mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sa hangin nga magahalin na bagatnan pagadto nabagat na nakatungdan o kung south to southwest. Okay. Kag may magahalin man sa nabagat na nasidlangan pakadto nabagatnan o kung southeast to south. Ang nagaapekto ya sa Mindanao nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan kag diri partikularmente sa aton probinsya. Nagapabilin lang sa gihapon nga makakita kita sang sanaaw o kung pagbutlak ni haring adlaw kag pagtunod sining hapon. Pag-uunggo mga aton kahawaan sa gihapon hasta nga magalumon ang aton kalangitan
nga may naligwin ini nga pagulan naton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Okay. Makaagom kita diri sang mahinay asa sa may kasarangan lamang ang pagdupoy-dupoy sang hangin sa gihapon nga magahalin na bagatnan pakadto na bagatnan nakatungdan. Mataway ang kondisyon sa aton western seaboard diri sa Kabisayan nagapabilin lang sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya Aksyon Art. Okay. Karon alas 12:06 no. Sini nga kagahon ang taob naton 1.1 metro. Ang kadalong magabalos naman ang unas alas 5:15 sini nga kagahon sa takos nga 0.4 metro ang kanabawon. Kag alas 5:52 sini hapon nagtunod siya ring adlaw. Magabutlak naman siya alas 5:34 buwas sa aga. Ari kita 26 degrees Celsius o kon 78.8 degrees Fahrenheit. Okay. Amo ni kabugusan sa aton lakat timpo sininga gabi Aksyon Art. Sige. Gan salamat gid. Okay, welcome, thank you. Ganing Republika sang Provincial Disaster Management Program o kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Sa tanan nga nagatutok ka nagasunod na paagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, amo man sa YouTube. How do you do? Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan? Nanong pilag ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga gabi. Aksyon Firing Line. Ma-update kita karon dugay-dugay kay ti buwas na pila na lang ka oras ang nabilin. Takna alas 12 karon sa tungang gabi maplastar na ang mga check-up points diri sa palibot sang Metro Bacolod Inner kag sa mga border area. Bangod umpisa buwas nga daw magasugod na ang pagpatuman sang home quarantine pass kag kinahanglan ina gamiton sang tanan nga mga residente sa Bacolod upod na ang regulasyon nga number coding. Aksyon Firing Line. Liwat na naman ini nga magabantay ang kapulisan. Ang tanan nga nagalabay sa mga check-up points dapat may aragid sang ginauyatan nga HQP kag kinahanglan base sa number coding nga muna ang inyo pagasundon. Ang wala sang HQP, no movement policy. Aksyon Firing Line. Isay na sa mabalantayan ta kon bala, nakapanagtag kag nakumpleto na ini kapin pagid sa dalagko nga mga barangay. Man sining nga tiyempo, kung sadto ginaimprenta sa mga barangay, sila ang bahala sa pag-distribute sa ilang mga residente. This time, ang matabo, ang city government o ang syudad, amo ning nagpaimprenta kagin panagtag sa mga kabarangayan. Aksyon Firing Line. Di kumusta? Nano na ang update sini nagkompleto na 100% nga na panagtag bala ang mga HQP. Aksyon Firing Line. Ano pagid ang pilag kamadalag ko nga balita nga aton istoryahan karon nga gabi ari ang mga driver based sa palayag sa isang ka-transport organization nga ato na istorya kaina kundi mag-aumpisa man buwas ang implementasyon kag regulasyon sa mga jeepney nga mga naga-di pasahe. May nagareklamo nga mga driver kay ti ang regulation niya konsundon ang National IATF luyag nila nga mas kwan pagid mas jutay pagid dapat nga pasahirong ikarga sa mga PUJ. Aksyon Firing Line. Tisiling diri sang isa ka transport organization ano pagbuhi namon kag makaangkon sang income siniman kun dugangan pagid or ibanan pagid ang karga namon nga mga pasahero luwasin na hindi man kami pwede nga magkapataas sampletihan. Aksyon Firing Line. Tisiling diri sang isa ka grupo nga inisyali na istorya naton kay na kung mag-amo ni mountat na lang kami biyahe, sig kaano nga mabalda ka sa Arkila. Aksyon Firing Line.
Diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, ang mga nagapanguna nga balita nga aton tutukan karon nga gabi, sanggunian panlunsod sa Bacolod ginaprubahan ang resolusyon nga naga-endorso sa National IATF nga tugutan ang pagpatigayon sang bulang sa Bacolod. Aksyon firing line. Bulang o sa mga mahilig magbulang. Inigin request agod nga daw online ang pag-intindi ko eh. Ang bulang hindi nga magkadto katus bulangan kag magtililipon kamo to. Dito ka magsinggitan, G7, way kalo. Oh, G6, pilo. Oh, pilo. Daway man na pilo sa bulang, no? Aksyon firing line. Pero amo na ang isa sa magin aktuhan sang sangguniang panlalawigan or SP diri sa Bacolod. Aksyon firing line. Good update sa COVID-19, Barangay Estefania nagapanguna nga barangay nga may pinakamadamo nga kaso sang COVID-19. Aksyon firing line. Ari ang isa ka breaking news. Now may report kag ini unahon ko kay Aksyon Marlon Hinovia. Kay ang talatapan sang sangguniang panlalawigan or SP office. Diwat nga naman nga ipasira or wala naman operation umpisa buwas ngadlaw Setyembre 3. Aksyon firing line. Ang rason mayara sang isa ka technical assistant sang isa ka board member nga positibo sa COVID-19. Aksyon firing line. Ini nga mando ginapagwa no less than Vice Governor Jeffrey Ferrer. Magabalik initially or tentatively and hopefully madayon nga ang operation nila ang opisina, magabalik sa palabuton nga Lunes, Setyembre 7. Aksyon firing line. Kagari istoryan, tanik karon kagi confirm tadugay kay kundi ang gusto kaluyang matabo sang OWA. In fact, na-interview kag nakuha naman gani sinisang iya palayag si Councilor Israel Salanga, manamatabo ang tanan nga mga OFW nga magapauli diri sa Bacolod kag sa Negros Occidental, hindi na sila pag-i-quarantine sa mga hotel or pension houses. Ang matabo, direkta sila nga mapuli sa ila puloyan. Tidiri sa aton sa Bacolod, halin pa sang una nga daw ay kita na respeto kag daw halos ay ganing ina-konsulta di sang OWA kag sang National IATF. Ang mga regulasyon ginapatuman bisan coordination na lang nga gina-request na tunway gani mag-run. Aksyon firing line. Tisubong niya nag-decide sila nga mo na matabo. Tidepende na kabay pa may pagtuon ini kay ang worry sa publiko. Kita aton di nga mga pumuluyo sa Negros kag Bacolod o gasakripisyo kita kay ti may ara sang community quarantine nga mas stricto naman subong. May quarantine pass naman gani. Pero pareho sining OFW, sino mabantay ni karon kung magpalauli sila? What if kon may magpositibo? Aksyon firing line. Ang sa probinsya, i-confirm ko lang kami initial nga report nga ang ACE nga grupo, maging padala silang maging pasal silang nga resolution nga petisyon o guluyag nila no, sa uwang hindi pagdayonon kay do ka delikado gid. Aksyon firing line. Bantayan ni nagkaroon dugay dari sa aton sini nga pagpangalagad update kita sa COVID-19 sa mga pamangkot ang total cases sa bilog nga kalibutan nagdangat na 25,933,731. Ang total nga ba nagkaramatay ara na sa 861,884, 61,884. Ang nagka-recover 18,215,787. Amo ina no ang total kon sa bilog nga kalibutan nga mayara sang kaso sang COVID-19. Aksyon firing line. Sa Pilipinas may nagdugang kaso 2,218. Ini bag-o nga konfirmado nga kaso nga nagresulta naman
sang kanamuon nga kaso sa Pilipinas nga nagdangat sa 226,440. Aksyon firing line. Ang mga probinsya nga nanguna sa may pinakadamo nga kaso amo ang NCR may 1,163, Laguna nga may 112, Cebu nga may 107, Iloilo 82, Negros Occidental nga may 81. Aksyon firing line. Damo na ang mga latest karon no nga mga record kagin pagwa na sang DOH sa national. Ang latest naman nga nagkala-recover 609 pero suma total ara na sa 158,610. Amo nang good news kay damo ang naga-recover. Aksyon firing line. Sa kabilugan ang nagkaramatay nadugangan 27 subong yara na sa 3,623. Amo nang casualty kung nagkaramatay bangod sining Kagaw. Aksyon firing line. Alas 7:23. Unahon ko lang ni ang breaking news kag ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ti once nga mayara na gani magpositibo nga nagaopisina sa talatapan sang gobyerno automatic ina nga ginapasira temporaryo ang operation. For what reason? Ti of course ginalikawan nga basi kon may ma-infect o kon may matapikan pa. Capital reports. Sa confirmation sining balita kag mga latest update sa Kapitolyo Provincial. Unahon ko lang si Aksyon Marlon Hinobia. Aksyon Marlon. Aksyon Art, liwat na naman nga nagbatsyag sang kabalaka kag kakulba ang pila ka mga empleyado assigned dira sa bahin sang sangguni ang padaluwigan kag sa Vice Governor's Office pati ang Legislative Office sa Idalom nga bahin sa ground floor matapos naibaloan nga isa Aksyon Art ka technical assistant naman Okay. sang board member positibo sa COVID-19. Aha. Kaya nasang udto ni nahibaluan kag pagkahapon Aksyon Art ang pila ka empleyado gani ginmanduan nga mag pauli na lang. No kag hindi na maghala ka tiner. Okay. Dira sa sangguni ang Pandalawigan. No subong kasisidmon si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Gilayon man nga nagmando sang temporaryo Okay. nga pagpasira. Ti dumamo man Aksyon Art sa ginatawag nga lockdown Okay. Pero temporary closure sang mga opisina sang board members kundi mga opisina Aksyon Art sa mga board members mga ginatawag na cubicle ginagagmay lang Aha. nga nagatapik-tapik. Amo na siya ang siradan, no? Ang sangguni ang Padaluwigan Session Hall why man Aksyon Art ginagamit subong kay online man ila sa nga sesyon. Okay. Ang Vice Governor's Office separado na saya sa mga cubicle offices sang board members. Okay, kung magsunod ka sa Kapitolyo, ma-left turn ka, dito na sa punta ang mga cubicle ang ginamin mo, nga ma-opisina na iyasang technical staff. Kagdra man ka opisina ang mga board members. Yes, ga tinabid Aksyon Art na. Aha. Ang sa magpatuo kaya, amo Ano naman na? ang sa Vice Governor's Vice Office. Governor's Office, kag sa tupad sang Vice Governor's Office, ang ila sa nga conference room. No? Kinklaro Aksyon Art ni Vice Governor Ferrer nga ang legislatives de Lombla may opisina na tabo kay inang mga opisina sang board members Okay. ara na Aksyon Art sa ikaduwa nga panalgan, no? Sa dalaw amo ng ground floor. Okay. Ang basement len may dalaw pagina sa ground floor ang basement. So ang Legislative Office nga ra nahamtang da Aksyon Art ang opisina sang sangguni ang panaluwigan nga Aksyon Marlon? Yes. Daw kwan ka? Daw grabe gid ang medyo kwan lang, distansya lang gamay kay matyagan ko doon nga beatbox kay. Ang Pok. ang opisina Aksyon Art sang sangguni ang panaluwigan nga secretary bla si Attorney Maki Angel Ascalon ara na sa ground floor. Okay. Sa dalom na siya Aha. sa mga cubicle offices sang board members. Sige Aksyon Art ang transaksyon
kung may importante nga mga papeles nga dapat permahan action art, sige ya, sa opisina sang legislative. Pero ang kalaban ng action art nga mga nagatransaksyon dara nga tawo, halin man sa opisina sang provincial board members. So lauman nga umpisa buwas nga adlaw, jutay ang mga tawo o mga empleyado nga mga opisina action art da. Kay ginayo sila nga kung pwede, Okay. ma-work from home lang sila anay. September 3 to September until Friday, kabanti, Sabado, Domingo, wala man opisina mo. So, mabalik action art ang pagbukas operation, Lunes na siya. Matupa siya sa September 7 na action art. Okay. Nambal ni Vice Gov Ferrer, disinfection, himuon naman liwat eh. Liwat kay manti ang disinfection action art, di ni bagon, di ni una mo. Makapila ka beses na di, kay kumaduruman ang una gid nga technical assistant o kod TA sang board member nga nag-positive, babaye ito action art. No? Ginsundan sang isa pa gid ka TA, ikatatlo mo itong medyo masubo-subo atong napatay action art nga assign dara sa bayan sang labi. No? Atong assign siya sa security bla to mo, no? Kag ikaapat ni siya. Bali Pero ang ining nag-positive lately, nga nagwa, ano ni siya, pila edad niya, babae, ni siya lalaki? Why action art sang pinamangkot ko ba na kay Vice Gov Ferrer, why siya sang ideya so far action art, no? Sa background gin pamangkot ko man siya, wala pa siya so far sang ideya, basta report ka na bato niya lang niya nga nag-COVID positive. Okay. No? Basi buwas sa may makakuha kita kay ang Provincial Health Office action art, wala pa naman nagka-provide sa aton sang datos mo. Ang usa ding bag-ong capital employee nga nag-COVID positive. Okay. So sa may mga transaksyon, hindi ka mo anay magkadto sa SP office boss. Lunes na lang ka mo balik. No, kay man makasunod gid man ka mo kung importante kay emerensya ang inyo sa dinga kinahanglan kay bati sa residente na bukas man ang dalawang portion nga mo ang legislative. Okay. Yari si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa mga board member lon nga mga opisina ginpa-close ta anay kay may nag-positive ang isang TA tada. Now sanitize apro sa nagligat bala. Nag-sanitize naman liwat kay parang balong ka para maglimpyo naman da kag hindi ta makita ang virus so kilanan ilimpyuhan ta anay and then by Tuesday i-open naman. Pero transaksyon dira continue ang transaksyon. Ara man da sa dalom si Attorney Maki, well ang mga transmittal coming from the office of the governor kay may session man niya kami sa Tuesday. And may ang ma-hamper lang da ang mga request sa mga let's say sa kada barangay, so what is 1 week or 5 pila ka days lang nga ma-close anay ang SP sa sa office of the vice governor, partly also dira na yon sa mga board member. Thursday, Friday, mga 3 adlaw kay Sabado, Domingo hindi ta manada makount mo. Pero 3 adlaw, so ilimpyuhan ta na mayo. I-disinfect na ton. UIA, why opisina kay close mo. So ara na sila, on call man na sila, but of course may cellphone man, tawagan man na sila anytime. So kung why opisina, why man sila sang considering that we have this 4 days office nga executive order siguro basic ko napagwa na ni Gop na Monday to Thursday lang opisina ma-observe kami 4 days office 1 week. So by Friday why man niya opisina kay buwas Thursday 1 day lang 2 days lang so palimpyuhan ta anay. Yan ang latest Vice nga technical assistant, isang board member nga Aksyon art kabahin lamang nasa ato sa nga interview, why gid lamang madugay. Okay. Sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. So init pa to siya nga interview mo sa kay Vice.
Kay may mga ginaklaro aksyon da siyang kalawigon or pit sa action arts ang closure. Okay. Siling niya lawig-lawig na ang apat ka adlaw. Aha. Ang isipon ta lakip ang Sabado kag Domingo. Aha. So Lunes tingwaan nila nga makabalik operation action art. Okay. So at least tanan dira nga may luyag i-follow up kung may transaction, paiway lang anay until September 7 na lang kamo for sure kadto to. Okay? Pero hindi mo sila ng action art nga bilog kapitola. Kuha lang niya ning opisina lang sa mga provincial board members Kung galing kay ang board member offices action art, isa na sang ginadagsa ginsang Damo da naga-follow up nagakadto, pero galing kay hindi man ni malabutan Martes Martes ang damo kadto bisita da. Kay balaan nila nga mo ng sesyon. Galing wala man sesyon. Online man nila sila nga sesyon. Galing kay tikon kinanglanon mo nga i-submit ang documents. Kapin pagid kon coming ka from out of town nga mga LGUs, makadto ka gid ka mag-submit may mga request ka for example. Oo. Galing kay Mati Uway man sang empleyado nga duty kay close for this infection why man sila sa pasahan. Sila sa nga documents sa kon papeles. Ang importante siguro dason na lang gid si Mana. For sure nga pagkadto nyo may tawo nga matender o kon mga technical assistant karana. Yes, galaom si Vice Governor Ferrer nga mo na ning last Hindi na madugagan kay iba na sun art ga kakulbaan na gid ban ga ako ipalit ka mga empleyado sa Kapitolyo kay na nag pa provincial capital ko nagkaulo istorya kay Aksyon art to nga kung isa gina-triple man nila paghalong nila no ang paghalong nga may dala nga pagpangamuyo kay hindi man sila pwede Aksyon art nga lawigo ng ila sa nga work from home kung okay ba ila sa nga lawas magluwas kung may mga ginabatsyag kag pasakit work from home dapat on call sila time sa oras ang duty. Okay. Kaya ano niyo, may balita parte sa ACE, daw diskontento kag daw hindi sila luyag. Sining plano balang ang OFW, upon arrival, halin sa airport, halin sa puerto, direkta police balain la. Galing kayo sa mayor palang ka, basi may monitor ng staff yun, hindi gin malabot ang communication niyaw. Ang sunod sang Cadiz, istorya ko kay Aksyon art si Mayor Bading Escalante. Okay. May gin-issue siya nga open letter. Open letter, address sa siyang returning OFWs. Pag-abot sa mga OFWs nga taga Cadiz, ginapresent na sa ila ang letter halin kay Mayor. Hindi siya executive order, kundi open letter. Napasahon sila. Ginaayo sila Aksyon art sang sulat. Kung pwede, home quarantine ka mo, anay. Strict nga pag home quarantine. Hindi home quarantine. Kung pwede, quarantine sila, anay, sa quarantine facilities ng LGU. Sa LGU dito LGU. niya? Oo, LGU. Sa walo Aksyon art kahapon, nag-abot ng mga taga-sunod sang Cadiz. 7 ang nagpasugot. Isa nag-ayo nga kung pwede home quarantine lang siya. Kay pasado man Aksyon art ang iya sa lugar. May kwarto, may kagulingon nga CR. Mo bala na mo. Dapat pamatud-an mo nga mag-home quarantine ka to. Home quarantine ka to tuod. So, ging klaro Aksyon art ni Mayor Bading nga way man niya ginapilit. Way ginapilit nga mag-quarantine sila sa LGU facility quarantine. Kung gusto nila nga mag-home quarantine, siguro lang nila nga istrikto. Naman na may open letter. Kalabanan na sunod ka mga local chief executive daw dismiyado gid daw hindi kay magsugot Tiyo kaya imagine bala karon halimbawa ang Negros magpinagusto pinauli ni imbis nga subong nga nara nakita may mga record na naga-contest magkita nag-compete ang kadamuon at di siyang cases to other provinces ti karon way man atong ginapangayo hindi ni kay discrimination sa mga OFW pero kabalo kita nga may mga cases sa ilang nga positive mo sa manang punto kay na ni Mayor Bading damo sa mga kaso nga negative sila pagkwa swab test sa Manila or Cebu pag-abot diri pag swab test liwat ang resulta positive. Amo nang ginakangawaan gid. No. Sa balin nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon na Marlon Hinoboya una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Aksyon Firing Line. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovi ang mga nagapangunang balita sa Kapitolyo Provincial. Now, pagbalik ko bala karon kay unahon ko ni damo abi nagapadangat diri sang ila mga concern. Damo siling nila mga areas pa sa Bacolod nga until tonight way pa nakabaton sa mga home quarantine pass. Aksyon Firing Line. Di ko ma-implementar ini, buwas nga adlaw na magabantay strikto ang mga otoridad. Paano ni karon makalusot ya? Ang mga luyag magguluwa, no magluwas kung essential worker ka, nga mayara kaya ID sang kompanya, or ang pila ka mga individual nga exempted sa ipatuman ng mga check-up points o kung paggamit kag requirements ring HQP. Aksyon Firing Line. May isa diri nga nag-chat siring ya sir, ari kami ya sa area sang dito man sa Alihis bala tong lugar. Way pa man sila kuno nagkabaton. Way man nagkabaton HQP. Ari may pamangkot man sa HQP niya, household member niya, pero ina karon ni address tanitanan ha kay damo ding pag-umpisa tap lang kay ina nagapamangkot na ti maumpisa na kami buwas niya Vista Alegre kami sa si Joel Barrios Sabada Black One way pa man kami di kabaton. Aksyon Firing Line. Tinanon tabo sini hibaloon tay na karon no pagbalik ta ini nga mag-concern ni address ta kay gusto naton nga sino na sa linya ta si Lady Glis Gonzales si councilor. Pero naon ko ni i-check ko kung kumustang update subong sa iya sining nga mga members kung bala may ara na sang completion 100% kung distribution sang HQP. Online sa Firing Line. Joining us tonight, Risaton ng pagpangalaga dis Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Glis Gonzales. Ma'am, mayang gabi. Mayang gabi, Aksyon Art. Mayang gabi sa kanana listeners ng Aksyon Radio Bacolod. Ma'am, anong update subong from your members sa Liga? Kay damo pa man din nagpadala sa amon mga mensahe na 100% na nga nagka-distribute ang tanan nga mga barangay sa mga HQP? Okay, Aksyon Art, no? So, nang kagina, late afternoon, kin-update ta ang mga kabarangayan kung kamusta ang distribution sa home quarantine pass, no? So, ang ato ng mga small barangays, kay isang Saturday, ginhatag silang quarantine pass. Okay. Limited number, so 100% na sila. But for the big barangays, ang Sunday na naman nakuha ang home quarantine pass, ginamahan individually ni CAP, no? Individual gina-Aksyon Art. Yung pulawa namon 2 nights, no? So, din hatag kay sugod kagapon, kay kagina, no? So, unfortunately, with all the efforts na ginahatag sa barangay, no? In my barangay, nag-hire ko 100 volunteers para maghatag sa quarantine pass bulig. Unfortunately, wala kami katapos. Siguro with the 20%, no? 20%. Especially sa subdivision areas, no? So, ng plus ng iban, wala tawo, then balikan mo naman, no? So, wala kami katapos, plus ang amo na may ara man in some case sa mga kabarangay, yung barangay na iban, nawadaan quarantine pass, no? So, ang himuna namon na-request pa kami sa city for an additional of quarantine pass and subject for approval of AITF pa, no? So, just after ko na nabatian sa mga barangays, kag na-apply ko man in my barangay, mano. So, nag-request kita immediately na wag kita kay Mayor Bing. Request ang liga ng mga barangay for an extension of the implementation of quarantine pass Aksyon Art. Hindi kaya namon matapos, no? So we are so sorry for that. We did our best effort, but hindi kaya. So nag-request kami to Aksyon Art kay ma-request pa additional, so print pa kita. So, then, ipermahan pa again ni CAP, kay ihatag. So, tayo naman lang, 20%, no? So, basi, ang reklamo, ang muna natupaan sa 20%, o basi, ang balay nila kagina, sarado. Wala. Correct. Yes, wala na, nalakawan siya, no? So, ang mga Aksyon Art, nag-aayo kami until September 6,
para na pag-implement ni Mayor Action Art. So Okay. I am hoping may approve niya. So why pa subong reply from the city mayor kung bala i-grant niya nga sa Sunday na lang ang implementation ng HQP? Yes, knowing Mayor Bing, consult pa na siya sa IATF if okay, then siguro pagwa siya or executive order anytime, no? So Okay. we are sorry for that, no? Nag-ayo gid kami kay Mayor na i-extend anay kay hindi gid kaya. Aha. So ang mga big barangays like imo ganin takuling da mas dako niya sa Mansilingan, I doubt nga niya sa Mansilingan natapos Manila. Yes, may kulang siya na 3,000 Sus! no? So it Tsaka damo ba? Sa imo mga pila, magsiling ka 20%, ang pila na siyang translation kung numero o kadamuon? Okay, sa akon, go Action Art, mga 10% na lang, no? Kay mga 600 na lang ang ako na kulang. No? Kulang. Yes, mostly dun yung Juliana and City Heights ang Okay. affected kay Uligito ng Hatag Pass. Galing amo ning matabo, ma'am, ang isa ka big question because karon si gabi mamutang niya ang pulis sa ngila sini nga mga check-up points diri sa inner portion of Bacolod. Tinano na karon na bigi ba? Basi kung masugod na sila karon pamantay, ha? Yes, Action Art, actually, nahambal si Mayor na supposed to be nanawag ko sa iya kagapon, no? And po, Mayor, actually, gintry ginamo ng amo na effort na ma-complete today, but hindi gid kaya. So, siguro, Mayor, kung okay na, si Mayor, ma-call mo na kay Colonel Dinyas, no? Okay. For the cancellation or for the suspension. Mhm. This time, Action Art, gusto ko lang i-clear kami sa mga barangay nag-ayo, hindi gid kaya matapos, no? Okay. So, unfair man na mapago kami kay Mayor na wala pa ang ato na iban na mga pumuluyo na ka-receive. Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, anyway, kuwao na to na. Kung ano ang palayag sa alkalde, karon kung ano ang mangin statement niya because pilan lang ka oras nga na alas 12 maumpisa na sila yung panagtag karon ng pagpamutang sa mga barrier o kung sa mga check-up points ti amo na ang isa sang balantayan tagig kung anong matabo sini. Pero ari may isa lang ka concern nga I know makasabat ka man sini. Ari okay may ara siya madulong ang bana blas asawa niya councilor dason sugat naman pagkapon tindik balo mag-drive ang asawa niya gapamangkot siya no ning mga requirements barangay nga pwede niya makuha para ma-exempt siya. Okay, so Action Action Art. Ang iyan na wife ginatulong na sa driver ni wife, no? Sakto? Bana yamo nga drive kay ting asawa hindi magbalo mag-drive bala. Gabalo man pero ti do amo nang gadulong ang bana. Dason balik ko naman pagkapon tinano matabo sila. Yes, so sa akong na interpretation, Action Art, no? Sorry, si Action Bry, ang amo na oras for me. So, yes, so Action Art, no? So, ang sa interpretation ko, kag sa basic experience, ang last na to na ECQ and with the pastas man, no? Okay. So, mostly, ang ato niya na quarantine pass, applicable niya siya, especially kung ang nag-loiter, no? So, kung driver man lang, pakita lang ni ma'am iya na company ID o kung iya na government ID o Okay. yung ID niya. Then, si sir, you understood as driver, as long as si sir, hindi mag-loiter, no? Hindi siya yung mga pin, hindi siya mga hapit-hapit, kundi iya pangitaan siya. O, hindi siya magsulod sa mall that time. Yes, so. Sige. So anyway, dugangan tanig karon no? Salamat gid sa imo sining nga time unless nga may ara ka pa sa appeal dira sa mga pumuluyo sang barangay Takuling. Yes, appeal no sa pumuluyo sa barangay Takuling. We are the second sa pinakadamo case sa COVID-19, no? Although based sa atin na data, na siya sa atin ng mga workplace, no? Okay. So, kung kita isa ka BPO company, isa kita ka office employee, so let us practice man sa health protocols, hindi kita magkumpiyansa, no? Sa silud, especially aircon, hindi kita magkumpiyansa, practice ng health protocol, social distancing, kag ang ginaano, hindi kita mag-eat together with our friends, kag workmates for now, no? Kag sa aton in public ang ato na wearing of face mask gid kag ang ato na mga basket kag volleyball unta pang na.
No, kay that is our part para makasugod na ato ng mga bata kaga ato ng mga utod eskwela kaga ato na ubra mag back to normal lives na Sige. Yes. By the way, anong mga preparasyon sa barangay Subong? Ari, isa pa gini ka problema, OFW, marikta puli na sa inyo, na anong mga measures nga gina-prepara sang upod ninyo sa liga? Okay, we were informed yesterday, Action Art, na mapuli directly ang OFW, no? So, ang ato na OFWs, may mga negative results from Manila na niya, no? So, Okay. endorsement, then daily monitoring naman sa BHERTS, no? So, wala man sila, wala sila ginapa, for quarantine yet, but monitored ta lang. So, we have their number, we have their names, kag address. So, anytime, pwede man sila katawag, kag we will keep on calling them for monitoring. On that note, Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Glish Gonzales, salamat gid sa time kag maayong gabi. Thank you, Action Art. Bye. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Firing Line. Naugin palayag ni ABC President Councilor Gonzales, hindi gid mahingagaw sa barangay ang problema nila kagang request kay Mayor tani sa September 6 or Sunday na lang umpisahan ang pag-require sang HQP. Aksyon Firing Line. Gagawon tabi aksyonan, isa na lang si Lieutenant Colonel Ariel Pico or Colonel Binias. Kay bisan hindi na ninaton ma-interview guys Mayor kung may aralang confirmation kung may instruction sila ina may balawanta mo kung anong matabo sini. Aksyon Firing Line. Kay ang iban diri perting pinanawag sa Monday galag ka pamangkot sila nga saruay kami ang malabutan sang HQP. Now may mga kakulangan ang iyasang mansilingan. Can you imagine at the tune of 3,000 pa kuno ang kulang nga mga HQP. 600 ang iyasang takuling. Ang iban pa nga big barangays, we do not know kung pila ang kulang man nga dapat inimprinta ni para sa ilang inog panagtag man Aksyon Firing Line. Kay dukan pay manag karon maumpisa kita karon sa tungang gabi mabantay ng pulis. And then ang iban to nga dapat qualified sila sa isa ka pamilya and household nga dapat providean mo ginman na HQP mo. Basta kwalipikado kag isa ka puloy anda nga dapat nga sila ginuyatan agud nga during emergencies makagwa sila. Aksyon Firing Line. Tinanuigan ni Mayor amo nang balantayan ta because way pa man subong as of this broadcast time sang update kon bala nanong desisyon sang local IATF sini. Now kon bala anong desisyon ni Mayor kay may meeting man sila. Tuloy may mga meeting ay subong do halos kada gabi wala untat. Aksyon Firing Line. Pero pagbalik ta karon i-clarify ta niya kay parang ang publiko hindi man bala matalunsay man ang ilas ning buot kay damo gid daw arew ga pinamangkot diyon nya ipanagtag house to house ni nya kay diri sa amon way pa mi malabutan gali kid do ing ngalan niya kwan do hapon si Kasuhiko Kot Inrili Villaluna. Salamat gida. Way pa ang iban makompletuhan. Amo na guro dira sa Patricia Homes kang mga nagapalamangkot. Basi way pa na mahatagan man dira kopya. Aksyon Firing Line. Ano ba lang latest niya para sa mga nagapamangkot kag para sa inyo information kay gusto tani nga maka-update man karon nga gabi. Online sa Firing Line. And joining us tonight, the Aksyon Firing Line is no less than Colonel Henry Binias, the workaholic Chief of Police of BCPO. Sir, mayong gabi, live ta subong sa Aksyon Firing Line with Action Art. Yes, sir. Good evening, sir. Sir, una bes, karon na sa gabi mag-umpisa sa 12 midnight after dira pagpitik sang una nga segundo, di maumpisa ng HQP implementation pero may mga barangay according sa kay councilor nga way magkatapos, way pa instruction sa inyo, sir. Mas start kamoy karon sa tuwang gabi.
Well, nakabaton ako sa information, sir, nga amo na, nga i-postpone natin ang implementation sa HQT. So, ginahulat ko pa ang, sir, ang formal order or ang executive order coming from the city government. So, ang matabo sini kung samtang wala pa, siguro mga amat-amat na kamuya guro preparar nga kung balad mag-set up na sang mga check-up points sa inner portion sa Bacolod. Well, actually, na-identify naman natin ang mga areas. Dasig ba lang? Yes, sir, ang mga gamit natin, actually, ara man lang sa malapit sa area nga kung saan establish natin ng mga inner checkpoint. So, wala man siyang problema. Then, pag-disseminate natin sa information, wala man siyang problema kay Dasig man. So, depende sa development karon. Kung wala siyang formal order, then by all means i-enforce natin or implement natin na executive order. Okay. I see. So anyway, matawag guro kami sa imo kay before ni basi si Aksyon Eric karon sa gabi siya sa night patrol basi kon magka-update mo siya sa imo kung may ara man instruction sa office mo, no? Kay subong wait and see ka pa man sir mo, no? Yes, sir, actually, may initial information na kung halin sa mga mayor. So, ginulat ko na lang ang formal din niya ko. Ang formal na lang? Sige. Yes, sir, yes, sir. Sige, Colonel Binia, salamat sa time, sir. Yes, sir, yes, sir. Good evening. Aksyon firing line. Ate, laban nga hindi madayon. Formal na lang Nga communication, meaning executive order, guro ipapanaog liwat sa alkalde, karon na gabi, why man anticipar, no? San o ito kanina gumpisa? Saturday. Saturday, ginatag sa magkapitan, Domingo, Lunes, nga panagtaga na yasta Martes, hindi mo may ngagaw sa kadamo tuod nga dan sa mga barangay. Aksyon firing line. Sa primero nga pagpatuman, sini kanyo, imagine nga to, can you remember, or nadumduman niyo nga to singuna mga halimbawa, iya sa mansilingan, nga ang barangay bala nag-provide. Kita mo, may ara gan hindi color iya nga mga quarantine pass. May ara naman black and white. Kaya nagkalaguba, ganito bisan ang ila sinrisograph to, kagamag ginagamit nga mga equipments. Action firing line. So, bangod sini, o nga nang anon ta karon anong mambal sini? I-check ta na sa iban pag ginaton ka mga city officials, pero ging-confirm, karon ng gabi, Colonel Henry Binas, nagabato na sa sang information, formal na lang kag official instruction from the NGC or no less than from the Office of the City Mayor ang iya ginahulaat. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babak
Sakot nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamating. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Firing Line! Alas 8:07 Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5 minutes. Pagkatapos ng interview may nag-post na o ang PIO Bacolod may gin-post na ari atensyon sa tanan nga nagapamangkot. Halin pa kayo na nagabaga nga mong telepono de. Amo na nga yawan man sa Batch Action Oliver. Tanan ka pamangkot siya di na nga mo na HQP. Action Firing Line! Huwag nang iban kay Balok kundi din sila mag-contact eh. So Ario, officially na-post na siningag gabi pero nauna kita ya pabalo eh. Kabalo kita una kay na. Ang home quarantine task system and check-up points sa Bacolod City nga kuntani mag-aumpisa buwas nga daw officially ginpaisol September 6. Domingo na ang paggamit sa HQP. Action Firing Line! That is final and official and until September 19 instead of September 16. Aksyon na ni Kalambala. Dara na daw, na-post na sa PIO. May Executive Order number 58-A, the Home Quarantine Pass, HQP system, and check-up points in Bacolod City, which is supposed to start tomorrow, September 3, ginpaisol. Ginpaisol. Action Firing Line! At yara na, deferring the implementation of the Home Quarantine Pass system and check-up points in the city of Bacolod, September 6 until September 19. Action Firing Line! Te ang tanandira nga way pa magkabaton, angan-angan lang. Mahatagan gig kamo, maimprenta pa kami. Action Firing Line! Hindi ako ha, basi karon ma-misinterpret nyo kag dason adlaw di ka mo mapanawag sa Aksyon Radio. Sila nga mga ayo kami da, kaya nagambal mo to si Art nga maimprinta man siya. Hindi ha, ang city government ang maimprinta. Action Firing Line! So buwas ang tanan nga luyag na mag-gwa, pwede pa mo gagwa. Oh, kay way paman mo, subong, ginpaisol, official na niya. Kaya na siling ni Colonel Binya, sulat pa kami, official nga instruction eh. Tiyari, official na ni, kay ginpost na gani, sa bahin sang PIO Bacolod. Action Firing Line! Kadtuan ta si Vice Mayor Elsie Dabinay. Basi kon ma-contact mo si Vice Mayor, na kay gusto man aton nga luwas sining isyo parte bala sa HQP kay ti official naman at least nag-confirm na kaging grant na ang request iya ni Liga ng mga Barangay President upod sa iya sining mga barangay kapitan tigin pa isol gina officially una nyo nabatian diyo sa Aksyon Radio. Action Firing Line! Tanan nga nagamonitor Vincent Dominic Shinobi Samolde. Siling niya, may schedule kami sa dentista September 10, okay lang magbiyahe. At i-explican nyo lang na sa dapat may appointment, guro, kag ipakita, no eh. No, ano kay schedule mo na karon kag hindi magtuon sa HQP mo. Magayo ka exemption, ipakuan man ang intindihan na guro sang mga pulis. Action Firing Line! Jose Mongcal Torilla, Jose Gerson Lapinig Honyo, thank you for listening. Araman si Grace Smitten Cousins din kag monitor. Salamat Alunan Zuzet. Happy evening sining niya. Siling ni Steve Artifici, good evening Action Art regarding sa HQP and the rules in using HPQ, hindi HQP na siya. Item 3, only one household member is allowed to use the HQP at any given time. My question is, how about my wife doesn't know how to drive our car. Therefore, I have to accompany her in buying our foods. Given na. Basta mag-amo na ya, sir, may reason na alangan karon nga home quarantine pass na ya karon
Para na ko magwaalangan na karon nga galing kiti mangumpra kaya gali no, di lang. Ano to siya man? My wife does now to drive our car, therefore I have di ara na oh. Okay na to, kaya ara na kay aksyonan. I have to accompany her in buying our foods, drugs, and other important documents to process. Is that allowed? I-check talang na yan karon kung mag-amo na. No, kay lain naman ang istorya kung basta ang mga essential workers ni ginakuan isla gina-allowed no nga ti ko may driver karon di ka balo to di mag-drive na karon sinobe mamanihon asang salakyan kanugon man nga hindi kay mo ya magsakay sa imo kaugalingon nga salakyan. Aksyon Firing Line. Ara na si Vice sa aton sinilinya. Online sa Firing Line. Joining us tonight is the local IATF chair. We have Vice Mayor Ilcid Familiaran. Vice, nice to have you. Mayang gabi. Mayang gabi, Aksyon. Mayang gabi sa atong tagpalamat. Bago lagi na ba ito namon a few minutes kag before pa man nagwa niyang ginpost sang taga PIO. In fact, naka-interview na ko kay Councilor Lidglis Gonzales. Nga pa mangkot parte sa nag-request sila parte sa pagpaisol no sing implementation, and it is good thing nga few minutes after sa aton interview may ginpost ng PIO isol gigali ni by September 6 to 19 ang implementation, Vice. Yes, Aksyon. Ano nang request ng aton mga kapitanes, especially sa mga rural areas. Okay. In fact, alas 4, kasi nga damo pag-PM siya kung watas lakpaton. Sus. Di boss, buwa na sila. So, discuss na ni Kuhan, kung siya lang igles, kay Mayor, kag siya, hamo ng result, no? Okay. Then, postpone ang implementation sa September 6. At least may mga pagpanganda pa kay kung mag-imprinta kay hindi naguro matapos man niya overnight Kinanglan guro buwas tutukan ginidra sang city government. Yes, ang problema man lang natin sa kaparangayan may social distancing ka. So, idulong nila, unlike sa una, isyo ka lang na maginutok, okay lang ko sa mga. May mga preventive measures na dapat sundon. Nagpahinay sa pag-distribute. Okay. So mayon may allowance and then by Sunday na magpatuman timely man nga that time galing suspended man ang implementation sang HQP. In other words, Monday gid daw kon lang tawon naton ang pag-umpisa. Yes, correct. Sa Sunday lockdown man ang ibang markets. When Sunday suspension sa HQP. So, ang activity ng sakto ng iba by Monday. Okay, by Monday. Or Sunday, bigyan niya Sunday. Hindi mo mausar. Hindi mo man mausar Bisan natagan ka na sa Sunday, hindi mo mausar na yan kay why man na yan pwede makagwa. Yes, but tomorrow until Saturday, maski wala sa HQP, pwede ka pa. Luwas, kung essential worker kaya, nga nabutang na stipulate dito sa EO ni Mayor, nga exempted ka. Yes, correct na siya, Action Art. Kasi may mga frequently asked questions, wala what if kung wala kami ID? Kapos lang gid, kung wala ka mo mayara nga mo naglagkat, may nga negosyo, wala ID, i-xerox mo dang imong business permit. Yati ako yabiya kay kuan ko ka manicure. Profesyon ng manicurista di ba? Yaga libod ko Sudan. Sudan. Sa certificate kay kapitan. Si kapitan kabalo siyang profesyon mo Okay. I see. So, certification na lang to simplify kag para at least may uyatan kang dokumento nga hindi ka trabaho ka. No? Kapin pagid sa mga magagmay nga makalanaan nga daw wala man gid ang iban ni bag-o pa lang nagumpisa, way pa nagka-process sa mga permits nila. So pwede man nga certification sa barangay.
Yes, correct na siya. Aha. Kaya iban, way pa man nagkagawad permit, kapin pa kung mga bago, nagumpisa lang nga sinipa lang siya, no? Mga gagmay na nga bulublag, baligyaan nga ginaalaw, under sa sining GCQ, di kon mangita kasang mga pertinent documents, do ay pagid man i-present sila eh. Pero kung naman may certification, sa barangay at least ma-grant na sa mga check-up points. Yes, sir, correct. Aha. So, in a way... ato ko sa south o kung sa north, ang opisina na mo narada. Okay. Kasulod mo. Yung natural, hindi ka obras pa ko. Aha. Natural na. No, mga worry nila. Pero daw, amo man lang to naligad man siya. No? GCQ man to naligad sa may ginagamit na to ng HQP or ECQ? ECQ lang. ECQ lang. Okay, pag GCQ, why na to yung HQP? Wala na. I see. So, atong ginpatuman sang ECQ, if you remember, amo gito siya ang regulation, kag galing ti medyo halog lang ni subong kay may mga public utility jeepneys nga nagabiyahe. Yes, correct. Aksyon natin ito ganin may ad-even to sa swakyan hindi sa kapapulot. Oo, subong niya, why na? Why na magkasulod ka na. Kung important... Dito, kung ano siya subong mistiso. Mistiso o DCQ. At least ma-control lang no, ang movement sang... Ang tuyo sa reaction natin na mapahinay ang paglaptas ng virus. Ano ang tuyo pa? Okay. Ti pareho sila mga manuglibod, tinapay-line ng mga tricycle, pwede na siya sir makakadto sa iban nga mga barangay. Like for example, taga Banago ka, pwede kalibod sa Sumaag kung may certification? Pwede gid. In fact, pwede ka ganit ka pangayo yan sa imong supplier. Okay. Kung na nagabigir, yung ginakuha mo na ngayon, katong iyak pang ka-distributor yata, di ba? I see. Anyway, ina siguro at least kung may mga concern pati sabton tala na karon iban mga question. Pero sir, ang latest bala update ni nga do, ako din di ko kasaho niya ning desisyon sang uwa na naman nga papulion ang mga OFW. Kibot di ko blas ning balita kan siling kunano naman ning matabo man. Ayawan man ning barangay kabantay ni sang mga OFW nga mapauli. Luwas lang kon mangin honest kag cooperative man ang OFW nga hindi lang responsible nga hindi lang galakagwa. Yes po, honestly bala, damo niya sang calls na messages ko diyo. Na hindi sila yung magwa kung hindi sila yung matest. So okay, safety man sang pamilya nilang taon lang mo. Ay tuod? Oo, mayroon na 13, but not all, no? Mayroon man nga man kami na lang yan bayad. Sisiling ko kung pagwaon ka mo nila, kaya pa nag-abot ng results. Okay. Kung pagwaon ka mo nila, kung gusto mo yan, di pwede ka man niya kapit sa mga private na kuhaan, na magpaswap. Kaya niya, mas mayo mga test kami, hindi pag-abot na mo sa panimalay naman. Siguro nga, hindi kami carrier, which is good man, no? Galing, action ako lang wala na korta ang ato national government. Correct. Do mo ginaman nga kung interpretasyon sa sining action na ginimo nila, sir? Correct. Amo na siya. Kuan na. Depleted na. Or drain na ang funds. Okay. How I wish na ang ato ng Kalapululi, responsable sila dala sa ila. Kung magsiling home quarantine, tapuson mo kita. Okay. So, at least kabay pa mo nagtanan ang panimuot sa tanan nga OFW mo nagka-responsible kay tuod man hindi lang community yung magbutang na at stake ang ila sitwasyon kundi ang pamilya mo man kapin pagid kung ikaw mismo gasuspetso nga way kakabalo tuod bay kung makita mo na hindi gani kabalo ang mga tapikan nga mag-positive ko din na na-acquire ang virus sir mo. Hindi mo nang balaan kung hindi mo maging kanalatnan action. So anyway, at least sa local IATF, why kita yung sertikang kung bala i-appeal dito sa UWA o sa National IATF? Nag-appeal na kamo? Nag-appeal lang nga ang Bacolod kasi even ang province, nag-appeal man. Okay.
Sa may Zoom meeting, ito mo pag-pick up mo sa region, ang nag-attend dito si Councilor Cindy Rojas. So siya to nag-manifest ng opposition sa sinakakwan. Lahat na. I see. Oo, but then ang ano to, order to effective immediately to eh. Gani, kay kabudlay black ito, why man yung consultation, alin pa sa unang reklamo ato, alin sa coordination, why ginasapak. Tapos sabong yan, nagdesisyon na sila nga daw, why man consultation, gyapon, gusto nila ipatuman lang, amo man yung mga sitwasyon, bala nga, daw ginaduso lang na local, nga kita yung magpalibog. Yes, para sa ako Aksyon Art, may bata si magulang ko isa to sa France eh. Dito bataan niya, puraw na abroad. Okay. Alin niya sa Dubai. Kapulio nila, siya lang nagpayad sa hotel nila eh. Kaya temporary libre niya siyang pulling sa ako. Yung katapusan na lang mo 14 days eh. Oo. Or hindi naman sila mag-swap mo. Pero nag-ayungit siya nga mapa-swap siya. Okay. Parang siguro man ba lang. At kinamigit man kung may kuwan ka, peace of mind Gani budlay na to nga marisgo ka, hindi lang kabuhi mo, kundi yung membro sa pamilya mo. What if kung nanay mo kung masakit, ang imo pamilya na, imbis nga ang kahidlaw mo mabulong, basi dalon mo pa ang problema nga magdugang ang pagmahay mo sa uli o pag problema na auto ng linya niya. Balikan ta siya in a short while. Aksyon Firing Line. Kabay patani reconsider ni galing kay ako. Ang paglantaw ko ay naggidiya kwarta. No suspetso ko siling gani vice. Way naguro kwarta nga isustiner timakon mo damo mga OFW yung ginapaabot magpalauli. Correct na siya Aksyon Art. So inisubong, additional naman nga misyon sang mismo ginayo naton nga secretary nga Secretary Simato kung paano ni i-aksyonan naman kaganong himuon di lain lang kay sa sinin nga sitwasyon ang mga kapitan naman sa barangay niya mong magpalibog naman guro ni kung paano nila ni monitoron upod sa ila BHertz ining mga OFW nga magpalauli. Yes, correct lang frontline. Yes, lang atong kapitanes. Ang kooperasyon ng pumuluyo dapat importante na. Kaya kung sila mag-cooperate na nasa barangay man, paglakat ni kapitan na napasaway naman, kung naras kapitan, kay munong. Dapat kung siya self-imposed discipline. So anyway, on that note, bye, salamat sa time unless mga update kayo na may way ka mo mga meeting lately, luwas abis sa sesyon nyo kayo na nga mga gintalakay upod kay Mayor? Ay naman actional. Amulan tong kay Lady Glass nga kuan. Request. Okay. Sige. Sir, salamat sa time. Yes, God bless actional. Halong man. Salamat. Aksyon Firing Line. Di, bisan ano taning nga apil, amo ni ganing ginasubuan ko Ang sa province, may man apil. Tigaling karon, why man niya formal sugilanon, why man niya plastar sa gusto, bala kung ano gid ang rason, tingwa sinipaktakon porsyon, gapamangkot lang ang publiko, kagita ginahaom-haom, taman ay kung ano ang natabo nga nga hindi na naton pag-ibutang sa mga community quarantine facilities, nga mo ni mga hotel, amo ining mga pension houses, ginabayaran, gina-shoulders ang uwa, ang pondo, pamangkot, nga pila na kamilyon ang nagastos ang uwa, para i-accommodate ining mga OFW. Now, amo nang pinaka-worst gid, no? Amo nang pinaka-worst gid nga, kung transparency, tanay i-plastar ni, in the name of transparency, ariho, explikar ko sa inyo mga pumuluyo, nga amo ni matabo, nga way nagkikita choice, nga mapilitan kita nga papulion ng OFW, way na kwarta kita nga available. Amo na tanib la? Tialangan pa na karon magalagid kalburuto ang publiko kung nagaprangkang gobyerno nga pututikoy way na tayo pundo sa uwada. Amo na, kung pila gid ang nagasto na nila sa mga lugar nga mo sining sa pag-akomodar sa mga OFW nga nagpalauli. Can you imagine bala?
nga nagapaninguha kita nga makasurvive. In fact, nag-ayo na kita kay Secretary si Mato mabuligan kita di, pero at the end of the day, ang matabo pa iya, gindugangan lang ang posibilidad nga kung in kaso magpalauli, ini nga mga OFW, without any discrimination to them, in fact, kinaitsindita na sila, kay porti naman yung burden sa part nila. Pero kabalo ka naman, at the end of the day, sinubla makambal ang nagapositive pang iban. After nga nag-abot, di galing kiti mo na, hindi mo may baluan mo. Samtang nagtiner ka sa Manila to, ginkuhaan ka sang swab, pila ka adlaw pag nagwa ang result. Ti while nga, after mo ginkuhaan ka sang swab, mayo kung wai kay imo to basi may direct contact ka man, wai kakaibalo, or along the way, pagkadto mo dire, naglabay ka dira sa mga airport, sa mga seaport, why mo man masiguro kung kaysa mo, nga basi aralan nagapasalipod. Kita mo naman ang virus, kagatiner ka na isa bullpen. Aksyon Firing Line. Amo na ang mga sitwasyon. Tigaling national government, halimbawa sa UWA, why man nagaprangka? No? Why magani ka pa interview din taga-UWA kung ano ang sitwasyon nila? Nangindulaan lang yung alimpuros nila at the end of the day, ang matabo, amo na lang ning order nga wala na sang quarantine para sa mga OFW, halin sa seaport, halin sa airport, rikta na lang puli sa ila balay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabutan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:38. Sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Tayhopon, ari mga mensahe niyo Aksyon Firing Line. Gutob sa nagapamangkot party HQP, gamonitor man guro kamo. Agin pa isol na September 6 na mag-aumpisa. Galing ti sa September 6, why pa man na gyapon, hindi mo na magamit. So ang pag-umpisa gisina project points ma-set up na sila sa 6. So pagka 7, tira na kayo mo ginawa. Hopefully mahingagaw ini siya. Aksyon Firing Line. Kapatar Ramil, Aksyon may gabi mangkot ko tani nga ang mga private car wala barrier nga ginbutang kaysa taxi kag jeep gani may ara pati tricycle exempted di ang private car. Tiwai ni madala sa regulation na mo na ganing kasikwawi to no. Galing kay public transportation na itong gin-require nila Why naging butang yung private? Aksyon Firing Line. Jerry Hilogo. Ano pagbasa na siyang apelido mo? Gilogo o Congelogo? Hilogo siguro. No, may gabi. Watching live in Barangay 3 sa Inigaran. No, may gabi da. Lani Tolentino. Thank you man. Lord Ernst. Yamangkot ko tani, paano kami sulod Bacolod? Kita North kami. Marilis kami sa isa ka lending Bacolod. Ngayon lang certification sa barangay para makasulod ka mo di. Hindi man very strict like sa una to nga hindi ka mo makasulod. Pero kung may official kag may importante ka nga business, dami na ngayo ka to. No? Kay ang importante mabalaan anong purpose sa pagsulod mo di. Kag pangimo kaladtuan, do mo malang nagkasimple Aksyon Firing Line. Pero kung halimbawa birthday katuan mo di, ma-enjoy kaya kag kunano inaguro basi kundi pagyalaw na. Aksyon Art, happy birthday kay Norwin Very Vergara sa Barangay Araal, Canlota City. God bless, salamat. May gabi sa imo. James Philip Espinosa Kaalim. Yamayng gabi patamiyaw lang ko sa Baliwagan sa Enrique, gabi-gabi gid sila ga-monitor sa Aksyon Radio. May gabi da, uy si Nanay Helen, gali. Nanay Helen, kumusta ka na? May gabi dara sa imo. Aksyon Firing Line. Ronnie Villanueva. May gabi, monitor lang kami din ni Ron Daniel. Standby na sa mga report ni Aksyon Dale Salazar. Sakay Sir Jesse Ortega. Sir, buwas na lang tama interview. Kido lang alang nagid ang tiyempo ta. Pabawasan na tong imo concern. Okay? Ginareklamon lang niya do tamaan ning regulation. Tiyan no matabo sa amon. Anong plitihan? Ano yung matabo sa income na mo ni? Ngayon, sakto lang naman yung bayad sa kapital. Sa arkila. Aksyon Firing Line. Ivaniza Puerta Gilyang, nyamangkot lang ko ano ning hatagay kay HQP, house to house ni siya barangay chairman o magkinadto to sa balay ni chairman. Kay kami yan nagahulat ni Dulong. Uli ka guro monitor. Why na ma'am? Bali, why pa matapos? May kulang pa. Iimprinta, basi why pa malabutan si mo lugar. Aksyon Firing Line. Actually, yung style diri, takuling gani, nag-hire gani siya doon na pulo to ka mga, or 100 to nga nagbulig. Panagtagway gani, may ngagaw, lain pa kay kulang imprinta. Aksyon Firing Line. Alas 8:41, ari mga balita, gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Let's have Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, may gabi.
Action Art sa virtual session sang sangguniang panglungsod kinasang hapon, isa diri sa mga gintalakay sa mga sangguniang panglungsod members amuning pag-approve sang resolution nga nag-endorse no sa National IATF nga kun mahimo tugutan ang pagpatigayon sang bulang diri sa may syudad sang Bacolod. Hindi ni siya Action Art electronic betting or electronic nga pabulang, kundi aktual gid no nga pabulang diri sa may syudad sa Bacolod nga physically kinahanglan mo nga magkadto sa bulangan gid mismo Action Art. Ini ang pag-akto sang sangguniang panglungsod matapos nga nakabaton sila sang sulat halin kay Sir Rex Noble sang New Negros Coliseum Action Art nga nagapangabay nga kung mahimo ti tugutan no nga makapatigayon sang pabulang nga mayara sa mga safety kag health protocol nga ginapatuman samtang ginapatigayon ang ini nga aktibidad Action Art. So hindi siya gali nga malantaw ka lang na sa device o kung sa online, kundi actual gito nga may face-to-face abi ang dito ang manog pusta man? Action Art. Pero dapat i-observe lang ang capacity diray kung pila lang ang i-hatag dira ka otoridad or National IATF kag in place man sunod diri kay City Councilor Al Victor Espino kay ini committee gin Action Art bilang chairman sang Committee on Ways and Means sa sangguniang panglungsod. Kag siya man ang nag-introduce ka resolution kay ina nga unanimously ginaprobahan no sining sangguniang panglungsod members Action Art. So, ginapahayag diri ni City Councilor Espino nga kung mayara sang community quarantine nga ginapatuman, anuman ang status sang isa ka lugar Action Art, ginadilian gidya ang pabulang. Wala ini na-include sa exemptions sa pagpatigayon sang social activities. Kay suno siya ang pag-support man niya sa sining resolution sa pangabay no ni Sir Rex Noble nga ang cockfighting industry diri sa Bacolod ug Negros Occidental isa sa mga nagabulig sa local economy Action Art nga kung nabasihan naton si ang palayag ni Councilor Espino ginabanta 700 million pesos sa kada tuig ang contribution sining cockfighting industry diri sa may syudad sa Bacolod kag Negros Occidental Action Art. Wala nagabot silingon nga ginaprobahan ang resolution pwede na kapabulang Action Art kundi kinahanglan sa gihapon nga Fulton sa Councilor Espino ang mangin sabat no sa national government especially nga address ini sa National IATF Action Art. Nagalaom din sa Espino nga paboran sang national government ang ila sinigin endorso bangod suno siya ti damo man nga mga tawo ang mabuligan Action Art sining cockfighting industry. Kung madumduman si dalom sa Executive Order number 57 ni Mayor Bing nga nagapay-dalom sa syudad sa General Community Quarantine nabutang to Action Art no nga ang pagpatigayon sang bulang hindi gidya allowed diri sa may syudad sa Bacolod samtang under kita sa GCQ nga quarantine classification. Ari tingog ni City Councilor Al Victor Espino. Nag-request si Rex Noble sang New Negros Coliseum, nagsulat siya sa sanggunian pagi sa Committee on Ways and Means para kung ma-allow sila sang committee liwat or sang LGU nga mapanugutan nga makapabulang liwat no. Of course we accept the fact that the Bacolod City, the capital city of Negros Occidental, and not just Bacolod City but the entire province. And Bacolod City is known all over the country and all over the world for its feathered warriors. No, maaton mga inugbulang nga manok. It is estimated Action Deal nga ang industry sa cockfighting industry sa Bacolod and Negros Occidental is estimated to be at around 700 million pesos a year. No? Amo ng contribution niya sa economy sa Bacolod and Negros Occidental. So that is why the Sanggunian sa sining hapon sa ining action we endorsed it to the National IATF strongly endorsing it to the National IATF kung pwede matangan sang panugot nga makabalik kita sa makapabulang kita liwat diri sa Bacolod sa Bacolod City. Provision that they will observe strictly observe IATF protocols with it comes to the health protocols. Basta minimum nga mga tao makano but ang gina-endorse na to kung matagan kita sa panugot.
Action Art, nabatian ng author sining resolution si City Councilor Al Victor Espino, Chairman sang Committee on Ways and Means. So padahol naman diri ang mangin sabat no or reply sa national IATF kung ano ang mangin development kung bala paboran o kung hindi ining pangabay no sa sangunang panglungsod kag pag-endorse man nga kung mahimo makakandak sang pabulang diri sa may syudad sang Bacolod. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall magluwag Makadto ka to? Ha? Makadto ka to? Hindi na kuya. Hindi blay. Daw ginahimas mo man ang perming manok mo nga pula. Noon mo na, pasaguron lang nga saguron. Kakain. Di lang danay. Kung na magligwa-ligwati. Pero ginapasampok mo man ha? Sa tupad balay lang. Atong dito sa una namon nga tupad balay mo? Mga tupad-tupad balay lang danay para at least may kalingawan Action Art. Basilay lang ginapasampok mo ha? Para mahanas-hanas. Kabalo man mag-shapol ang manok mo nga pula? Pwede. Pwede. Amo na iya. Pero hindi man ay pagtakdan bulang, iba siya makapilas. Blakwan lang, pasampok lang. Para mahanas-hanas I-try mo abi pa uwak kung madalagan siya, kung maningkoy. Ito danay ang skills ka manok Action Art. Para kung ibulang. Kung ikaw manok bulang, kakagain sindi ka, paano mo mabalaan bing may dinaya sa bulangan? Ay, huwag ka nakabalo? Magkanto ka sa bulangan, mabalaan mo nga may daya. Kung ang kwentro sa manok, pato. Pwede man may daya. Manikon duwa ka manok, isa lang tagiya. Huwag na iya. Mabalaan na iya. Ang lain gid, kung ang kwentro sa manok, pato, yun ay tinunto. Daya ginaya eh. Pwede man imo manok, pero sa kontra ka nagtaya. Iba na ginalubag, ginaligto kaning batiis na kapayuhon. Ano pa pag shapol ka manok mo, to aga wilwig na yung tili, agali kay kwanto yung hungod tigli. Mga tisoy ang tawag siya. Planado na Action Art, no? So muna, ulto nato na mangin sabat sa national government regarding sining pag-endorse sang sangguniang panglungsod. Okay. Si Councilor Espino nag-offer sa gihapon sang another resolution Action Art nga nagapangabay nga i-explore ang possibility ng LGU sa syudad magtukod sang kaugalingon nga quarantine facility. Ining resolution ang nakam up sang konsehal matapos sining natabo, no? Ining natabo nga pag matulog sining mga Bacolod and OFWs sa covered court sa isa diri ka resort sa syudad nga wala bala direkta nga naakomodar sang inn o kon hotel diri sa may syudad sa Bacolod. So sunod kay Councilor Espino, hindi nami ang inasilin na dangatan nga pag-abot diri sa may syudad wala gilayon Action Art nga na-accommodate bangod man sang kakulang sang facility or puno na ang atong sining mga inn kag hotel quarantine facility. So sunod diri kay Councilor Espino sabay pa nga ining resolution nga address sa Bacolod City Mayor's Office ang hatagan sang pagtamod kag tun-an ang ining proposal nga amo na may quarantine facility kita diri kag para ini Action Art sa mga locally stranded individuals o kon OFWs kay sinusiya hindi mapaktan Action Art kung tugtugtan o ining COVID-19 pandemic kag base sa ulihi mag-declare ang Department of Education nga i-allow ang face-to-face classes anong matabo sining magapauli nga mga LSI kag OFWs diri sa may syudad sa Bacolod. Isa diri sa mga suggestion ni Councilor Espino ang pag-establish ni bala sa mga tent Action Art nga pwede mahimo nga isolation facility na kuno siya ti basement siya sining nakitaan si ban nga LGU like dito sa Negros Oriental mayroon sang isolation facility na butangan sang aircon may kaugalingon nga banyo nga ang isabla ka person na ma-observe gid no strictly ang ginatawag nga quarantine Action Art. Balikan naton si Councilor Al Victor Espino. Ang syudad sa Bacolod, we do not have our own quarantine facility. We are reliant on national government infrastructure. Sa Subong, reliant sa Department of Education, we use their facilities ang eskwelahan sa atong mga kabataan. Ginausap na. Bacolod City does not have a facility to cater to our LSIs and our OFWs. So, ang isa sa ginalantaw natin, kung pwede kita makahatag sa siling facilities, of course, keeping in mind the comfort and the security of our people coming in from other parts of the country.
and even other parts of the world. So abo na siyang nakita nato kay kaluluoy bisag nagbigan ni si Mana, but I know nasaksihan mo to today nga dito bala sa iba natong nga mga hotels hindi na sila ma-accommodate, patulog sila sa mga covered courts, no, with proper sanitation. Portion sa interview nato na kay City Councilor Al Victor Espino, kasi gihapon ang nag-author sang sini nga resolution. Gin-check naton ang mga COVID-19 cases diri sa may syudad sa Bacolod Action Art kag nagapakita sa record sa Bacolod City Health Office nga ang barangay Stefania mo ini siyang may pinakadamo nga confirmed COVID-19 cases nga nagdangat sa 100 Action Art, pero hindi tanan active diri bangod may pipila na Action Art nga naka-recover. So gin-check naton ang records ng barangay Stefania pagi kay punong barangay Jerry Tingson sunod siya out of 100 confirmed COVID-19 cases 34 na gid lamang ang nagapabilin nga active cases Action Art kagining 34 wala na ini sa barangay Stefania kundi ara sa facility quarantine Action Art kasunod siya kalabanan mga call center agents kag mayara man mga empleyado sang syudad kag ining mga himata sang mga nagpositibo. Sa karon ang Stefania mayara sang kapin 50 ka mga pamalay gikan sa nagkanilain nga mga area purok or subdivision nga naka-under quarantine Action Art samtang nagahulat no nga matapos ang 14 dias nga quarantine ang pag-sealed off ante sila nga tugutan nga makagwa dira or makakas ining pag-sealed off sa certain nga area Action Art. Nagapabor man na si punong barangay Tingson sa Paluyag ni Environment Secretary Roy Simantong nga dapat ining gera kontra COVID-19 ang dapat paunahan gid sang barangay kag magsugod sa barangay level Action Art. Pamati naton si punong barangay Jerry Tingson sa barangay Stefania. So basta sa ako to record as of yesterday, ang recovery na ang activity na to 34. So kung may magdugong sa buntag law, tidugan ka lang eh. More than 50% naman galing naka-recover sa 100 cases. Yes, ako. Duwa mo lang death na mo. Okay. So ini mga nagpositive, yung kapula diyas, may naga-home quarantine dito sa barangay Kap? Wala eh. Pamilya lang din ginawang quarantine nato. Nato sila talang sa facilities. Oo. Pilang active naton Kap nga under quarantine pa nga mga houses? More or less, sila sa 50 residents. So ano ni Kap ang intervention? Sa palayag ni punong barangay Jerry Tingson sa barangay Stefania. So na-mention din ang Stefania, 100 confirmed cases. Ikaduwa din barangay Pakuling may 77, barangay Villamonte 65, Banago 62, barangay Mansilingan kag Mandalagan nga may pareha sa tag 61, barangay Alihis 55, Tangub 46, barangay Baras 39 kag barangay Granada 38 Action Art, no. So mo ni siyang itulawag nito kabilugan nga confirmed cases pero hindi na tanan active bangod may pipila na Action Art nga nag-ayo gin example kanang barangay Stefania may 100 total confirmed cases sa nag-umpisa ning COVID-19 na outbreak pero 35 na lang sa karon ang active cases kag the rest dira naka-recover na o kon nag-ayo na sa COVID-19 Action Art. Mga update, balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Aksyon niyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Firing Line. Salamat ginaksyon Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Firing Line. Ya, maing gabi sa Manville ang pamilya Bito. Confirm lang ko sa nabatian namon nga September 6 pa implementar ang HQ Pass. Yes sir, confirm ina, no? Sa September 6 pa, maumpisa kay gin-request ina sang liga ng mga barangay. Aksyon Firing So kung why pa kamo nakabaton sang HQP, base kung lakip pa ang inyo HQP sa i-imprinta hingagaw sang city. Why labot nga kulang sa imprinta, timakon mo man silingan, for example, mga 3,000 to ang kulang, ang sa Takuling, mga 600, pero damo na iya. Nga dapat imprinta pa, kag iliwat isa-isa, nga igadulong sa inyo, mga puluyan. Aksyon Firing Line. Sa mga light tuners dira, isuliton ko lang September 6 to September 19 ang pagpatuman sang home quarantine pass. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19,
Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay Aksyon Firing Line. Kay Ken aron sa guys sa Tokyo, Japan, maggabi kativer nagamonitor man. Apo lang, siling nga gamonitor kami sa Handumanan, Rachel Aguarense. Siling nga sir, asko lang ang Sunday lockdown bilog ng Bacolod or market only sir. Actually, kung di merkado niya lockdown gimana.
Now, hindi man mo magamit ang home quarantine pass every Sunday, why isang tugutan na makagwa, meaning, ang mga exempted kag essential workers lang makagwa kag during emergencies. Tidak pa rin managyapon may lockdown kundi kamutanan makagwa na sa bilog pamilya nyo. Aksyon Firing Line. When natagaling time, dari sa ato na pagpangalagad sa ngalan sa inyo regular anchorman Aksyon, Brian Morden. Ako naman Aksyon Art Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon